Malapit 1 ka milyon ka pesos ang ginbilin nga halit sang sunog sa Barangay Rizal, Estanzuela, Iloilo City proper. Short circuit ginalantaw gintunaan sang kalayo. Si Zen Kilantang nakatutok. Ginpanghakot sa mga residente ang mga nabiling nga gamit nga pwede pa mapuslan, samtang wala pa makabalik ginhawanan nila ang lugar sa diin nagatindog ana ang ilang mga balay. Sabado sang hapon, sang ginlamon sang kalayo ang mga panimalay sa Barangay Rizal, Estanzuela, Iloilo City proper. Nagbuligay ang mga pumuluyo kag bumbero nga mapalong ang kalayo, apang madasig ini nga nagdako kag naglapta sa ibang mga balay. Ang resulta, 7 ang partially damaged, samtang 6 kabalay ang totally burned, nga ginapanagiyahan nanday Lauro Maestre, Merlin Ardonia, Albert Ardonia, Mary Jane Pineda, Caridad Pineda kag Teresita Ledesma. Suno kay Manang Juvie, mayor nila nga kinahanglan amo ang bulig pinansyal. Amo ni ang importante kita sa amon ng amon nga balay. Kay kung sa mga relief goods kag sa mga ano do okay man kami. Kahit may nagabulig man sa amon, may naga-provide. Base sa pagpangusisa sang Bureau of Fire Protection, nagsugod ang kalayo sa ikaduha nga panalgan sang balay ni Lauro Maestre. Posible sa linya sang kuryente, naghalin ang sunog. Kita naman dito, kung mga bitilisa kami na nakuha sa area wherein the origin of fire, ang mga borne electrical wiring with beads, nagkatalpik-tapik. So, considered nga possible nga may short circuit nga natabo dito sa sulod sa balay. Nagdangat sa 935,000 pesos ang kabugusan nga halit nga ginbilin sang sunog. Temporaryo nga nagatinir ang mga nasunugan sa gym kag daycare center sang barangay. Ginalauman sa mga nasunugan nga marilis gilayon ang financial assistance halin sa Iloilo City Government. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.